La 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 la. La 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 la. Aton nga dumdumon ang manunuga sa mga kaayuhan nga gindulot niya. Sa aton nga kabuhi kinahanglanon siya, kay kun wala si Jesus kita paano na. Subong na ang tiod aton siya lagaron, kagaton nga itugyan ang tanan sa aton. Himuunta ang tanan sa iyang kadayawan, mga butang ngaya kahamutan. Hindi ka makahadlok kag magkabalaka sa mga pagkilaw magpakapapot ka. Dayawa ang Ginoo kag magkanipay ka, ang tanan sa kabuhi mo isalig sa iya. Subong na ang tiod aton siya lagaron, kagaton nga itugyan ang tanan sa aton. Himuunta ang tanan sa iya kadayawan, mga butang nga iya kahamutan. Dapat lamang siya tumtumon sa iya nga katutom, sa aton kabuhi siya himayaon. Subong na ang tion aton siya lagaron, kagaton nga itugyan ang tanan sa aton. Himuunta ang tanan sa iya kadayawan, mga butang nga iya kahamutan, mga butang nga iya kahamutan, mga butang nga iya kahamutan. La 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 la